Sa katapusan nga balita lokal sa police report, ginpasakaan na sang kaso nga alarm and scandal kahapon nga adlaw, Setyembre 15, ang duha ka driver sang jeep matapos nagtopmungulay sa isa ka terminal sa mall. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Val Cambel, hepe sang Iloilo Police Station 10, iya ginpahayag nga naginagaway sang pasahero ang rason sang tapungulay sang duha ka driver. Sunod sa iyagin pasakaan nila sang kaso ang duha ka driver, bangod isa ini ka public disturbance, kag agod mangin leksyon man sa iban nga indi maghimo sang kapareho nga sitwasyon. Nagpanawagan man ini sa mga pumuluyo nga dapat unahon anay ang pagtawag sang pulis kung may mga insidente nga nagakatabo bag-o magkuha sang video kag i-post sa social media. Sa subong, yara sa gihapon ang duha ka driver sang jeep sa kustudiya sang Iloilo ICPS 10 kag pag-aatubangon ang ginpasaka nga kaso batok sa ila. Actually, ma'am, ang reason is wala sila nagintindihan na regarding sa pagpasakaay sang sang mga pasahero. So, considering nga wala man may nagpatunga sila, nag-awat, and sad to say, ang mga netizen nga ara dito, pakamayo nila nga mag-video lang instead of magtawag immediately sa card o sa pulis. So, ang resulta, sumbaganay sila.